Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes yari kita sa ika-13 ng petsa sa bulan sang Hunyo tuig 2022 mga kaaksyon namon sa kahanginan. Kamusta? Ang ato sining mga kaaksyon kabayuntang okslang kita sining mga inuras. Maayo lang ang ato sining pagpanikay sikay, no? Apisar nga ginadiskusyonan ko nanano kalawig ang sitwasyon sang palibot sang ilabi na sa Cebu no face mask to kagang official do hindi maginsaktuhan ay ang local government kagang DILG mga kaaksyon, no? Galing kay kung isip-isipon ng sitwasyon like for example sa Silay, no? Kahapon nalabayan ta sang hapon sang kasisidmon ay puwerting nga tao, no? Charter day bla mo sa Silay sa Manapla puwerte man ang tao sa public plaza bangod sang basketball nga ginpatigayon daw wala na COVID. Importante lang dira normal lang naman ang may mga pagutok sang tao sa mga public plaza kag iban nga mga kladtuan basta importante naka face mask ini sila kuntani. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Galing sa panilag tato kapon ang iban way gid face mask ang iban mayara pa man pero pertegid sa imo nga Ciudad Action Oliver charter to kapon mo sa Silay ay puwerte mo may mga palagwao mas lauldo nga ti ang tao mainsindihan man nga ti pila man ka tuig nga daan do duha ka tuig more or less kag pila ka bulan nga wala man makagwa-guwa ati subong tsansa nila nga makagwa. Importante lang nga kunyara kasagwa panumdum gid sang Department of Health mga kaaksyon dapat naka face mask kita sa tanan nga oras. Kunyara kita sagwa kag ang distansya patigayon tagid mga kaaksyon pero nakita ta kapon ang distansya daw ay gid ya distanse pero ang iban may mga face mask, no? Uhaw gid mo galing ti minsindihan man minsindihan man sa ato sining nga mga kaaksyon nga bisan paano basta importante paramdumon talang ara lang si COVID-19 kay kabudlay kung kaisa nga tapikan kita or mabiktima kita bla daw kabudlay sang sitwasyon, no? Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo.
Kamusta mga kaaksyon ta sa sininga udto? Ti karon dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sininga mga aksyon na reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon no Radyo Bacolod, plus ang aton sininga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sininga palatuntunan, no? Welcome diri sa inyo sining Aksyon na BBB. Karon dugay-dugay lambadahon tang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Kamusta mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad kalakip man sa Oriental side, no? Sa Negros Oriental, kamusta kamo iya dira mga kaaksyon namon sa kanginan kabayon ta nga oks lang kita sining mga inuras. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, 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 radyo. Kalakip man nga ginakamusta ta mga kaaksyon ta dira sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz sa Klanin Antique. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kahanginan, no? Diri sa ato mayo lang niya diri nga senaryo kay ang Vallecar Transit ang loaded dinhi kag damo bus nga nagabiyahe, while sa Iloilo naging problema to kay na Lunes pa man nagumpisa pero ginakulang sila sang bus didto sa Iloilo kag Iloilo province, no? Damo pasahero, grabing pasahero sa terminal nila didto mga kaaksyon. Diri sa aton hindi masyado jutay lang mga kaaksyon. Sige, dalon ta karon dugay-dugay ang mga report sa aton sining mga aksyon na reporter. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa ato sining pangalagad mga kaaksyon sa balita sa Kapitolyo karon dugay-dugay aton hibalon we have aksyon na Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa executive order nga ginpagwa ni Gob Lacson subong adlaw agod nga pasangkarona ang kampanya kontra avia influenza. Kag mga hubines ginpangabay ni Gob Lacson nga magbulig konbenser sa mga senior citizens nga magpabakuna sang COVID-19 vaccines. Sa balita naman kay Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center, posibilidad nga pagpaisol sang barangay election. Good news para sa mga nagatrabaho nga opisyal suno kay Liga ng Barangay Presidente Gonzales. Pero ang iba sinido nagayambi na, partikularmente ang nagaplano sa barangay election on December 2022 mga kaaksyon. No? Gayambi sila kay siling nila makabay pa may eleksyon pero ang ara sa pwesto kag mga incumbent ka mga officials gayuhom-yuhom lang siling nila mayugan niya. Pero ma-extend lang ni Guro daw 5 kabulan siguro, 4 kabulan tapos eleksyon na naman, no? I don't know. Galing kay depende ni sa aton sini nga mga lawmakers kung ano ang matabo sini. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa balita naman sa Bacolod City Police Office, siga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, tricycle driver nga ginlutang sa Barangay 13 sadtong Sabado. Sang gabi posible may inkwentro, may kainkwentro isa sa mga anggulo nga ginalantaw sang Police Station 1. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, siga balita ni Aksyon John Diaz, drug personality nga nang hold up sa Banwa sang Ibi Magalona, nakastiguhan.
Kag leader sang CPP, NPA arestado sa syudad sang Gihulngan plus ining isa man ka persona nga ginlutang sa syudad sang Escalante patay. Sa balita sa patrol, balita ni Akson Alvin Graba, ining driver holiday sang pila ka mga driver sa syudad sang Bacolod pagasugura na sa Miyerkules. Sa balita naman sa special assignment, balita ni Akson Art Tayhupon, ini may kangtanan sa NFA o National Food Authority. Negros ginahulat ang panugyan sang nasyonal angot sa ginakabalakan nga food shortage. Sa balita naman sa out of town na kadtuan ta karon dugay-dugay ang balita ni Akson Roger Gotti, binimay kang tanan sa 200,000 ka pesos nga kinanglanon. Ang kinanglanon nga mapiyansahan ng 31 anyos nga lalaki nga ginaresto sa kaso nga paglapas ang RA 7016 sa syudad sang Escalante. Balita naman kay Akson Nelson Patinio sa Calatrava, isa ka persona may kaso nga paghimulos na dakpan sang kapulisan sa Banwa sang Calatrava. Sa balita naman kay Akson na VG Apasible, isa ka lalaki nga nag-iskandalo na kuhaan sang ginasuspitsuhan siya buho sa Banwa sang Hinigaran. Sa balita nasyonal, Pilipinas magapahamtang sang imbahada sa Ukraine. Pangulong Rodrigo Duterte nagalao makabisita sa West Philippine Sea for the second time. Ay, party Sangway pa sa gapong ko, siling niya makadto ako sa West Philippine Sea. Matibsok ako sang flag. Tini manong tapos naman siya. Linya, at kabay pa makabisita ko sa West Philippine Sea. Ay, pwerte. Utang sang Pilipinas, manageable suno sa Department of Finance. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:56 ang aton oras, mga detalye sinis ang aton siniging pang headlines karon dugay-dugaya. Mahina ang kalaban Sige, like lang kag i-share ang aton sining Facebook page. Palihog like kag share sa aton sining Facebook page. Kay tirahon tara dugay-dugaya ang inyo sining mga mensahe. Daligid lang mga kaksona, standbyan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diniginamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang Ayos, sige kay Alex Montesa. May lang pagpamati kay Alex Montesa. Monitor siya sa Sambuanguita, Negros Oriental. Gali kara kada sa Sambuanguita. Alex Montesa, no? Monitor man si Botsoy. Ay, puwerte may lang pagpamati kay Botsoy dira sa Moises Padilla ni sa tao. Sige, si Botsoy, no? Ayos sa mga nag-likes kag nag-share. May lang pagpamati kay Rufino Era. Okay. Ang iba ni galukso-lukso pa man isang palamatin nila mo. Ay, Mike Jan sa Moldes iba may lang pagpamati kay Joan Salmiti Isiha. Salamat gida. Let's familiar, no? Mayungod to lang kag tamyaw lang si Papa Sigundino, no? Mama Melinda kag asawa ko si Manilin Lilit gali ni sang Barangay Kabkab Isabela.
Thank you gid Lilit Madam Georgia Gargasiran, amo ni sayang puwerte. Kay bisan pa ano ni saya. Madam Georgia Gargasiran, salamat gid. Iban sini lukso-lukso man. Ay, oo. Sige lang. Dali gid lang kay ayos, kagiban pa naton nga mga kakson si Mike Jan Samoldi Seba, may lang nga pamati. Happy birthday lang kay Nang Anami Lindong Lianyo dira sa Barangay Odyong, Moises Padilla. Ay, pwerte mabuhay Sige thank you gid Mr. Rufino Eraga Binyo, salamat gid watching live from Handumanan, no? Humalumina and si Mr. Milili Oligo, araman siya. This is Antoyo Lisawa, salamat gid, no? Thank you gid. Sige, dali gid lang mga kakson na standbyan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dili gid amang madugay. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay pinagamat-amat ko man evacuation saka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingo kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:05 ng aton oras. Sige, karon dugay-dugay aton lang badahon ang mga balita gikan sa aton sining mga Aksyon reporters. Si Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin, daligid lang noy. Standby anay. Kay tirahon tada dugay-dugay. Mag-retero na si Provincial Veterinarian Dr. Renante Decina sa palabuton nga mga inadlaw, no? Matapos ang 38 katuig na nga pagserbisyo ni Decina sa gobyerno probinsyal mga kaakson. Iningin confirm ni Gob Eugenio Lacson mga kaakson, no? June 30, pero wala pa madesisyonan kung sinong bulo si iya, no? Na magapangalagad liwat si Dr. Decina kagimuon siya bilang consultant for food security sang probinsya. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaksonta live extension coffee mix sanay kita, no? Ang LF Coffee Mix ang pinakaunang Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:07 ng aton oras. Kadtuan ta ng balita ni Aksyon Alvin Graba, mapapatrol anay kita inimay kang tanan sa driver sa Lidiblaho sang pila ka mga driver sa syudad sang Bacolod pagasugura na sa Miyerkules nga adlaw. Ano ning driver sa Lidiman? Pero depende lang ni Guro sa may ikasangkol nga hindi magbiyahe, magpahuway-huway mga kaakson, pero pila ka porsyento gini. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, pagka-umpisa na sa maabot nga Miyerkules, ang isang pila ka mga drivers ang dipasahe nga salakyan diri sa syudad sa Bacolod, ining ginatawag nila nga drivers holiday, kadungan ini Aksyon Rex sa nagapadayon nga pagsaka sa presyo sang gatong. Sunod diri kay Undok Secretary General Diego Malacad,
amo ni Action Rex ang nahisugtan sang pila ka mga drivers kag masubra 200 ka mga operators nga nagtambong sa Unity Forum tinalikdan nga semana bala sa may simbahan sang IFI Action Rex sa may Barangay 9 sa diin ginistoryahan ining issue sang wala untat nga pagsaka sa presyo sang gatong. Now sunod diri kay Malakad ining drivers holiday nagapahanugot sa mga drivers nga mag-untat biyahe. Pero optional basis lang ugaling. Regardless kung diin ka man naka-affiliate nga transport nga sektor, pero suro sa iya nga iniya wala na sa labton ang tagsa ka mga drivers sa ila operators kay ang ginalikawan diri Action Rex kung ang isa ka driver hindi mag-duty within the day, diba si bala may issue sa nga awol nga ginatawag o gali kay ti suno sa iya kay kung mo ining pag-aumpisahan na nila ining drivers holiday. Di sino ma-issue na sang awol? Sino na mapapanaog sang order? Diba si mga operators bala Action Rex mahambal ya may kalig-duty kung hindi ko yung mag-duty kay sakit ako dyan, piliton nyo ko ya? Isa pa na sakit yan ko kay depende lang na sa hindi magbiyahe siguro Action Alvin o kung mabiyahe bla. Oo, depende ba na Action na Rex sunod sa iya? Depende kung ang driver. Huwag mo na guro pilitay Oo, wala na pilitay. Galing kay ti. Huwag pilitihay? Wala pilitay. Wala pilitay. Biko pero kung wala pilitay, may ara pa man subong. Bayad ka lang gano'n sekreto. Ayo. Do pamatyagan ko mga driver subong do ginaagunto lang nilang kamalalon mo. Oo, actually may term naging gamit Action Rex si Malakad. Nga? Pagsaka sa presyo sang gatong konti subong niya ang bilis ang gatong sa isa ka gasoline station diesel ya 80.57. Buwas siya 4.50 ang isaka sa Euro. Yung mga 86, 85. Namugid na ang bili. Mga 85 or 86 ang per liter. Correct. Sakto na. Sang gas, asang krudo na ha? Crudo pa lang na. Ang gas siya, tidro, bahado na siya dampe. Okay, 78 lang na siya. 78, sobra 78. Di pwede na iya masakay ang imong car. Masakit yapon. Actually, ang tawag ni Malakad Reaction Rex, bagyo o kung masubra pagalis bagyo kalamidad na gani ni on the part sa mga operators kag drivers. Ang operators gidjay, ang mga drivers gidjay. Oo, kay ang operators siya hindi manaya siling ma-problema sila because nga ting operator kaya either may trabaho ka pa o kung may negosyo ka. Pero kung driver ka lang da sa salakyan. Isa pa na. Iway kagidya kita kung di ka magbiyahe. Kung magbiyahe ka, pordoy ka man kay gas. Ang iban sa ni krudong ginatughong man Action Alvin, di ba? Dakpan mo gid Action Rex pa. Oo. Amo nang pinaka-problema gidayas tanan. Ang problema nila kay kumudako bala nga ama kumuya plitihan amo man gyapon ang mga korto-korto gani Action Alvin pila na pulo or 8? Oo, pulo ang kurto. Depende sa halimbawa magkadto kaya sa ibang nga lugar, let's say Santa Fe o kadto kaya sa Handumanan, depende naman na Action na Rex ang sukot sa plite. Pero suno sa iya diri Action Rex, dako ini nga problema kag dako na naman nga alabagahon sa bahay naman sa mga drivers kay ang matabo diri Action Rex nga wala na sang mahimo pa nga take home o kung ganar bala sang mga drivers para naman para sa ila pamilya Action na Rex. And that is why suno sa iya ang muning dako nga problema kay ang mabiyahe ka alas 8 sa aga mapundo o kung ma-stop ka. Hindi naman ganin na alas 8 sa aga ano kay mo ya opisina ya. Alas 5. Oo, alas 5 tapos mauntat ka sa biyahe mo kung ma-off ka alas 10 halimbawa sa gabi. Then sunod sa iya, ang problema pagkit na iya, kay kung mo mahal ang presyo sang gatong, matuba sa na iya, ang ganar sa driver, siyupon pagkit na iya sa gasolinahan.
Problema pagid. Amo ni ang rason kag ang iban diri nga mga drivers action Rex. Siya gani ako niya na action Rex si Diego Malacad. Nya ako gani matamat na ko sulod sa construction. Amo na lang gid na action Rex no. Pero may panawagan siya. Ang panawagan diri ni Ano sa mo, bra sa construction? aga-amat-amat na siya. Pangita mo brand sa construction kay daw hindi isa gani ka sideline lang siya bla action Rex. Kung sino mapadrive bala sa Tiyo, kay kung isip-isipon mong plite, taas na. Tapos ang iban sini, ambot kung, kada mo pa man sa nagaplite, bisan paano yan, may obra yan, maubragid na mo. Gani man. Tiguway kaya sa lakyan, mapilitan kagid magdipasahe. Na problema pagid na i-action na Rex. Oo, kay ang Unless kung may motor-motor ka na namo gina. Ang importante kay galing mo kay damo man nag-offer subong sang barato nga daw na. Galing problema, inog down lang blaw. Oo, maka-down ka na. Wala, ay Problema niya ka sa naman. imo, yung 15,000 nga down sa motor ya, okay lang niya sa imo. Chicken. Oh. Manok ha? Chicken na. Manok lang. Problema pag ganyan ni karon. Pero may panawagan siya Action Rex. Panawagan niya sa tagsa ka mga local government units. Kundi mga ikaw mo masyado nakataas ang presyo sa gatong. Tani Marichannel o kung ma-divert ba lang ila sining nga calamity fund para naman sa ihatag sa mga drivers paagi sa livelihood program. So, ari ang pahayag ni Diego Malacad. Ako na naibuat kung na-implement na ang 450 to 650 nga sata. Kaya ang among declaration ko, effective was alas 10. Ginatugta na nga mag-driver sa lidya ato ng mga super, no? You were talking about driver's holiday. Anong butsing ganoon si Sir kag saan o ini ma-take effect? Bali, matikipik siya sa Mercedes, no? Alas 10 ang aga. Pag-upod nila, support sa ilang mga operator nga ginaharasman sa subong. Upod mo na sa panawagan nila nga mag-iwat na sa driver sa holiday. Ang willing lang niya, ang willing yung maguntat biyahe. Subot silang kung hindi siya magbiyahe, wala siya sang sanction sa iyang operator. Wala siya sang salakto nung absent without leave din ang ginatawag nila. Kag i-prevent nato ng ilinaway sa duli. So, mo na ang esensya niya. Is it parts ang protesta? Part mo sa protesta. Kaya magbiyahe ka subong, gusto mag-ala ka kamang from 4 o'clock sa aga until 8 p.m. sa gabi. Tapos nihatag mo malang imo income sa gasolinahan. Paano pa na mabuhay ang imo pamilya? Sa patay-patay ka kabay para sa pamilya mo. Kami gani ka obra subong construction man. Construction na lang anay kayong iban sila piga pro panagat. Yung iban ka sideline sa tricycle. Iniya, i-implement na niya kada miyembro sang undok, sir, o kada mga driver? Inistoryahan na isang forum almost ang ginatisipan naman sa mga 60 na mga operator. Dahil kasi nagsinusugrado, nagsugrado 220 operator na puta ang consider di 5 bilong labor sector. Kaya astupad nyo, pura na po nantisipar na pasti ka po sa operator per driver nga nag-problema. That's why ginistoryahan na lang ang driver sa lidi. So may ba sila sumungula nag-biyahe, depende pa kita boss kung magsaka pag itong bilisang kruto. Tinuoy man sa mga pamilya sa driver sa operator. Ato na siguro istoryahan kung paano mapangayuan ng LGU. Dahil sa lamitining na tabo mo, hindi niya simple nga pandemic. Alamidad niya kapayang alarming yung pagsaka at bilisang produkto. Sobra pa niya sa bagyo, sobra pa niya sa baha, o sobra pa niya sa unos. So dapat ang calamity fund, channel nila anay, kundi i-divert anay into livelihood sa aton ng mga driver sa mga operator na to. Aksyon na Rex ang kabahin gilamang sa nga pahayag diri ni Sir Diego Malacad. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, Life Extension Vitamin D3. May mataas nga dosage ng Vitamin D3. Agad mabatuan ang pirmi Life Extension. Pamangkot man diri sa ako, no? Kung pwede ba lang maghubin ang may mga edad na, siling ko
Gikan sa patrol, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Live extension na coffee mix. Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba sa iluhantang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center, posibilidad nga pagpaisol sang barangay election. Good news para sa mga nagatrabaho nga opisyal. Suno kay Liga ng Barangay President Gonzales. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale? Rex, saging kuha natin sa reaksyon si Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales diri sa may syudad sa Bacolod kung nga pananawan kuning kasadigman ipaisol ang barangay kag SK elections nga supposed to be patigayon sa December 2022. Para kay Gonzales, Action Rex, good news kung ipaisol kung nagatrabaho ang mga barangay official, pero according siya bad news naman kung ang barangay official wala nagatrabaho o nagahimo sa mga obligasyon kag responsibilidad sa barangay Action Rex. Anong iya panindugan? Anong panindugan niya ginada kung may amo sina Action Dale? Action Rex, wala di siya sang direct nga stand kung bala pabor siya o kung hindi pabor. Kung sa bagay, pabor na sang extend, kay ti extend ang iyang term mo. Correct, kag wala gasto. Kag wala gasto. Kay kung may eleksyon siyempre may mayo lang kung may mga inkwentro lang mga barangay, pero kung mayo man lang tinimuan, why nero inkwentro, Action Del mo? Correct, Action Rex. Kay bisan sa barangay, kinahanglan mo man magpagwa sang kwarta, Action Rex. Sa imo sining nga pangampanya. Pero according kay Gonzales, ginatugyan niya sa Congress sa mga senador nga magapungko sa next kongreso ang ila sini nga desisyon Action Rex ing kasaligman nga mayara sang mga hagna nga mapasara nga nagapaiway sining barangay kag SK election. Pero according kay Gonzales nga nagtambong recent Action Rex sa meeting sang Liga ng mga Barangay sa Nasyonal, ang dinapit ka bisita nila mo to si Vice President-elect Sara Duterte nga nagpabutsyag man kono sa ila nga iya sining ginasuportahan ang postponement sang election sa December. Kag according kay Gonzales, antes kag pagkatapos ang May 9 nga elections, madamo sang mga personalidad ang nagpabutsyag nga ipaiway ang election Action Rex. Pero according sa iti, depende niya sa masunod nga mga magapungko nga mga kongresista kag senadora sa ila sini nga mangintikang Action Rex. Kung madumdumang Action Rex 2018 pa ini mga nagapungko karon nga mga barangay officials 2018 pa ni sila nagdalaog nga last nga barangay kag SK election 2018, 2019, 2020, 2021, 2022. Lawig-lawig naman ang ila sini nga pagpungko matapos nga ikapila nga ma-extend kag palawig ang ila sini nga termino. Haring reaksyon niliga ng mga barangay president diri sa City Councilor Lady Glas Gonzales. So, good na siya if ang ato ng barangay officials are working, no? But it's bad news kung balaga ubran. So, amo na siya na it depends on the barangay kung working or not. But again, depende sa Congress and the Senate kung ano ang ipas nila na bill, ma-abide mo ng mga barangay. Wala pa mga advance information kung
Wala. As per national media, depende sa minsan of Congress. Although na do kada mo gatherings before election, kay before and after election na may move kaya tamo mga nag-promise no na even ang ato na Vice President elect Sara Duterte during our liga ng mga barangay assembly sa Manila. Action Rex na batian na si Councilor Lady Gles Gonzales. Update kay balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Run. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon na Dale sa iluhan tanay si Aksyon Art Tayhopon sa Special Assignments. NFA or National Food Authority Negros ginahulat ang panugyan sang national angot sa ginakabalakan nga food shortage. So, paino-ino man lang sang tanan nga may food shortage pero ambot kung may food shortage limabala lang ni sa palabuton. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Art Tayhopon sa Special Assignments. Aksyon Art. Ginahulat sa NFA Bacolod Action Rex ang naman instruction coming from the national, especially matapos nga resdan ang DAR Secretary nagpalayag sa ila ginakabalakan food shortage sa ila kipan ini hindi lang sa mga produkto nga nagasupply diri pagkaon kag mga kunano pang kinahanglanon no, sa merkado, especially bangod man sa plano balang na ang gina-import naton diri nga bugas may plano man ang Indonesia ang Vietnam nga magpataas ang presyo nila kag daw para reserve sa ilang pusod sa parts ng NFA. Sunod diri sa kay Epifanio Coscati, way pa man sila sang exact nga instruction coming from the national. In fact, ang ilalanggid subong ginahimo based man sa kampanya no sa NFA sa Region 6 among si gigid nga pag-support o kung pagpatigayon sa buffer stock. Kaya kung mo subong sa Rex ang NFA ay naniya mo sa mabigasan ng bayan marang nga nag-display kag nag-compete sa merkado sa ginabaligya nga bugas. Sining din ni Koska, in kaso ginman nga mayara halimbawa sa kulang na sa supply sa merkado, tidira na ulaton nila kay ang mandate sa ilayati dapat ang ma-LGO among i-secure sa tiyon sa calamity nga may kinanglanon. Pero kung hinali matabo, naway ginapangayo Action Rex kay sa teripos-puson sining tuig kumayara ginman sa magtuang nga problema subong ang buffer stock nila dira is 20,000 kapalay kag 20,000 nga bugas man. Tisiling diri ni Koska mayara pa sila ginapaabot sa national kag or sa region nga supply kag amo ni subong ang ginasecure na lang nila kag sige ang libot sa iya mga team magluwas abi sa mga lugar nga tidra sila may buying station sila, may program sila subong nga kung mayara na bansing nga nagkapaani nga mga mangunguma ginagkantuhan na lang nila kag dito ginapamakal ginapangumpra pasta ma-qualify no sa hinyo nga quality sa NFA. Yari si Pipano Coscang tagpamulo sa NFA Negros Occidental. Ang function sa Action Art National pa na issue ng government pala. Kinasituit naman ang procurement program naman is ongoing ang sige-sige. Paulat lang kita sang sang order at ang higher management. Ito natural. May provision na pag kita sang lahi sang 1103, that is one of the provisions sa 1103, no? So, let's see in with whatever na sang higher management sa national level, paano nang i-order nila sa NFA. And we are very much ready for the said order or whatever. Ang ginasatuit ginabang ito rin na we are campaigning and procuring more palay in order to attend those level of inventory. May palay kita nga pa-intinel, may ara kita mga pabugas na intinel, then may local capit. Ongoing naman nga ginahulat nga dispersal. Ang mga sunod sa portion sa parayag ko ng parayag ni
Kapitan Cosca ang tagapamuno sang NFA Negros Occidental. Sa mga kaaksyon na ito lang, ilang nagapinagusto na sang kaon barawa isang disiplina kag isang pigado lang pero bisan ano lang way pili nga ginasulod dira sa ila sining baba. Ang resulta sila kung hinali nga may ara ikaw sang sobrang mga nagasupot lang may kuha pagkaon sa tinaay mo. Yung problema sila sa ulihi base kung ina makaresulta sa hindi mayo ng pag-absorb sa mga nutrients, vitamins and minerals sa ato sining ginakaon. So delikado ina nga makaan ko ikaw sa kulo. Gikan sa NFA, aksyon at tayo na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Art Hupon! Balita gikan sa special assignment sa Aksyon Art, Aksyon Marlon Hinovia standby sa Kapitolyo Provincial. Gusto mo bala dugay mag... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner. Una sa tamang serbisyo. Ari paggaling isaho. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar. Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o Taring balita ni Aksyon na Marlon Hinubia sa Kapitolyo Provincial. Executive Order gin-issue ni Gob Lacson subong adlaw agod nga pasang karona ang kampanya kontra avian influenza. Kag mga hubineso ginpangabay ni Gob Lacson nga magbulig kumbinser sa mga senior citizens nga magpabakuna sa COVID-19 vaccines. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Marlon Hinubia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex, bali memorandum order ni sa gali Aksyon Rex na hindi kay executive order. Memo naging issue ni Governor Bong Lacson na subong adlaw lamang naging permahan niya. Address ini sa taran-taran nga mga local chief executives position mga city kag municipal mayors parang pasang karon o kung papag-unon pa ang implementasyon sang biosecurity measures sa poultry kag game fowl farms. Ini matapos nga nagligad nga bulan nagdamo ang mga lugar diri sa Pilipinas, partikular sa Luzon kag Mindanao, ang naka-record na naman sa outbreak sa ring avian influenza sa tawag sa tondi bird flu. Aksyon Rex, no? Ito sa may bahin sa Luzon, mga sobra 35,000 to ka mga birds ang nagkalabatay. Sa Mindanao mayara man sang 725. Ang memo ni Gov nagasiling dapat i-implementar sa local government units ang number 1 pagparehistro sa tanan nga mga poultry, game fowl farms diri sa Negros Occidental. Dapat iparehistro nila ina sa provincial veterinary office. Ikadua, dapat mayara sang regular inspection kag monitoring ang mga personnel sa provincial veterinary office sa tanan nga poultry kag game fowl farms. Pag-implementar sang istrikto nga veterinary quarantine procedures sa farms kon kinahanglanon. Dapat mayara sang immediate reporting sang farm owners sang unusual cases sang poultry diseases, laban na gid sa lugar nga mayara sang taas nga mortality rate, no? Ikalima, dapat mag-submiter sang laboratory sample for avian influenza testing bilang kabahin sang regular disease surveillance activity. So permato ni Gov Lacson ini kag tiaradan na padala sa taran-taran nga mga banwa kag syudad. Eluan ko lang ang ginaprograma sa gihapon sang provincial government sang Negros Occidental nga COVID-19 vaccination kay nubo gyapon ang turnout no sa siring ila sini pagpadayon sa pagpakuna. Ikaw ba naman mayara sa ginlansar nga provincial vaccination base nag-upisa June 2 kag June 3 bali Thursday kag Friday, kag mayara na sang June 9 kag June 10 man nga provincial vaccination days o galing kay way pa mapagwa sang probinsya ang resulta sang June 9 kag June 10. May angot si Governor Bong Lacson mayara sang pangabay sa mga kabataan o mga hobines nga kung pwede magbulig sila kumbinser sa ila sining lola or lolo, mga senior citizens nga magpabakuna sining COVID-19 vaccines. Yari pangabay ni Governor Bong Lacson. A reminder, but right now we're facing a different crisis, no, which is the pandemic, and I hope the youth are at the forefront, no, to
to get rid of the pandemic. The youth can always encourage, especially the senior citizens, to have themselves vaccinated. No? So I think this is the contribution that the youth can do for now. Ang ibang nga balita gikan diri sa may Kapitolyo karon mapatian sa hapon kag sa gabi. Aksyon na Marlon Hervoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia, balita sa Kapitolyo Provincial, no? Standby aksyon na John Diaz, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang oil price hike, mga kaaksyon na ka binbina kag nagangangana. Ayo, by 12 midnight karon sa gabi, 2.15 per litro ang isa ka, mga kaaksyon sang gasolina. 2.15 ha. Sa diesel naman 4.30 puwerte 4.30 per litro ang isa ka man sa diesel, kag sa kerosene 4.85. 4.85 per liter ang isa ka. Ay, portiga palumbana isla. Hala, sige, waswasin nyo. Tubtub magdangat sa Siena. Ay, oo. Huwag pa kay 84, 85 buwas sa diesel, sa gasolina. Di mga 73 siguro, amot ko kung pila, no? Taway man ta na kung ideya kung tagpila ang present subong 74, 76, no? Ti dako-dako gawan eh. Ay, perte, no? Effective ni karon sa gabi, iban sini buwas pa man sa aga masaka. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pero importante gid sini sa car aircon cleaning ta, pisar nga mahal siya ang gasolina. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit sa sunod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit. So na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office, drug personality nga nang hold up sa banwa sang Ibi Magalonahon na kastiguhan. Kag leader sang CPP-NP arestado sa syudad sang Gihulngan. Plus ining balita nga napatay sa syudad sang Escalante. Yari ang countdown sa report ni Akson na John Diaz sa Nokpo. Akson John? Lagob sa itsura kag pila sa naglain-lain nga bahin sang lawas Action Rex ang naangkon sa ning isa ka hold upper matapos nga nagkastiguhan sa mga pumuruyo ga mismo sa area sa banwa sang Ibi Magalona. Kining suspetsado nga gitudo nila ginpayag man sa mga kapulisan nga isa ka drug personality Action Rex. Sa itong interview kay Police Captain Eric Doroni, ang hepe sang Ibi Magalona PNP, mga hapon na sila nakamaton sa report tinarigdan nga adlaw nga may ginhold up dra no sa area sang Ibi Magalona kag ining suspect amo ni si John Nino Dumdumaya. John Nino Dumdumaya, 22 anyos, kag iya ginhold up ang isa ka persona sa bahin sa Purok Lagarian, Barangay 3 Poblacion sa banwa mismo sang Ibi Magalona. Ang report actually Action Rex nga nabaton nila 10,000 pesos nga cash ginabalaban
ang nakuha sining kawatan sa biktima nga wala giningadlan sang pulis kay bangod luyag nila mapabilin ang seguridad sini kumo nga desidido ginini nga magpasaka man sang kaso. Antes naman nga magkaabot action rex ang mga pulis kay nagresponde sila matapos makamaron sang report. Ang mga residente amo to naglagas sa suspect kay nakapahibulig balang biktima nga residente mandra mismo sang ilang lugar. Ang natabo sa nadakpan kinastigo sang mga pumuluyo ining si Dumdumaya Action Rex. Rason to nga gina-pick up na lang sa pulis si Dumdumaya kag ginadala sa may prisuhan. Pagabot sa prisuhan, gina-check kag ginpamangkot kung sa diin bala ang 10,000 pesos nga cash nga mao tudlo nga ginhakawat sining suspect sa biktima. Ang masubo kay wala gid na recover sang kapulisan ining kantidad Action Rex perti kadako garabot lang 10,000 pesos nga cold cash ang ginaligal naging kawat. O galing kay kabahin sa ilang SOP kung standard operating procedures ang pulis antes ka man isulod sa may selda kinanglanon anay balon Action Rex kung ano mga bitbit kasi ni ginrikisa sang pulis ining suspect kag dito nakuha siya ang duha ka mga sachet sang suspected shabu nga nagabili ni masobra 6,000 ka pesos isa ka improvised tube disposable lighter kag hita. Kaya ang bandari ni Doronila, wala man nag-ako ining suspect nga siya ang nag-hold up. Pero according to desidido gid ang biktima kag may mga saksi man nga makatudlo nga siya ang responsable sining robbery hold up nga natabo dira sa lugar. Gin-confirmal diri ni Doronila sa tuning interview nga ining si Dumdumaya isa gid man ka newly identified drug personality. Magsiling ka newly identified drug personality, mayroon na sang intelligence report kon IR nga ginadihon ang kapulisan kay ginaboy na ini Action Rex sa Higher Command sang Negros Occidental Police Provincial Office kay para da ma-monitor nila ining huyag ni Dumdumaya Action Rex. Ang matabo sini diri ginapaydalom ini sa drug test pero subong adlaw gusto gining robbery kag paglapas sa laying nga nagdumili sa paghupot sa illegal nga droga ang ipasaka batok sa suspetsado. Yari si Police Captain Eric Doronila ang hepe sang EB Magalona PNP sa itong interview. Laga sa tropa, pagdaligin map na siya sa mga tao, nakasigwa na siya gani, masuspekta. Sang na-pin down siya, ginagaw sa namon dala sa stasyon. Sa station na kami naka-conduct ma-research kaya hindi safe dito sa area. Pag sa estado siya, naman ito, naka-recover na siyang dua kasi silo, isa ka improvised shooter sa posisyon sa biktima na sa suspect natin. Pero sir, wala pa recovery na katong alleged nga ginkuha daw nga kwarta, wala pa may na-recover. I-file natin siya ang complaint. Kaya may complainant man ta, kag may nag-akman na witness. Pero depende na sir sa pag-evaluate sa prosecutor natin. Okay. Action Rex madiang si Police Captain Eric Doronila ang hepe sang EB Magalona PNP. Sa ibang pang balita, kapo nagkandak sang ginatawag balang ilang intensified military operations, community sustainment operation kag local peace engagement ang 62nd Infantry Unified Battalion sang Philippine Army sa may sitio Anahaw, Barangay Sandayaw sa sudad sang Gilngan. Ang natapos si Action Rex, isa ka leader o convice sa commanding officers ng Communist Party of the Philippines, New People's Army nga dili nabase sa may Isla San Negros ang ilang nadakpan. Inisang ginkilala kay certain Macario Fat Sr. Sunod rin kay Lieutenant Colonel William P. Sasi Jr., ang commanding officer ng 62nd Infantry Battalion. Si Pat Amoni ang ginatudlo nila nga Vice Commanding Officer sang Guerrilla Unit sang Central Negros 1, Kilosang Rehiyon, Negros, Cebu, Bohol kag Siquijor. Na recover Action Rex kay Pat ang isa ka unit sang kalibre 45 nga armas, duha ka mga magazines kag 11 tanan ka maula na grupo kabala sang kalibre 45 nga armas lugtang. Dugang padali ni Pisase ginahingyon actually sa pamilya si Fat nga dugay na magsungka apang ini mismo personal nga nagapamalibad. Pamaligan ni Pisasi sa ibandra nga mga rebelde bukas sa gihapon ng Philippine Army sa mga rebelde nga luyag magsungka kag magsuporta na sa sabak sang gobyerno. Karon sa pila ka Youth Public Affairs program, balita na naton sa may Escalante Action Rex na isa ka hubog naglabay sa ogsaran sang sa Kabalay sa Escalante ginatayaan sang flashlight sang Tagbalay Action Rex
nangakig sa kay ti na silawan sa bala. Pag pangakig ya na mahog siya nga balikan ining tagbalay, labi na to nag-flashlight sa iya, nagkuha sa kutsilyo kag ginbuno ito Action Rex ining tagbalay. Kay ti na silawan sa kuno sa flashlight, no? Dira sa may Escalante. Ang tabo ti nakabalos man ang biktima, nagdinumugay ini sila galing kay ti perdi gito ang biktima kaysa gito na unahan buno makaapat ka beses. Andi tali sila karon na sa pila kami News and Public Affairs Program sang Aksyon Radyo Bacolod. Balik na gikan sa NOCPO ang ka-aksyon nyo, Aksyon John Diaz. So nasa balik na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat kinaksyon na John Diaz, no? Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office kay Paring Serafin Nasyonggayo, no? Kay Paring Serafin Nasyonggayo, condolences gid, no? Bangod sa pagtaliwan asang yasining amay, no? Dira sa banwasang Binalbagan, Paring Serafin Nasyonggayo. Sige. Sa mga kakson, tamay tisi kulang balang imo sining alawas sang vitamin C. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so kinaulat natin nga Kasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkain.
Ayos. Sige namyaw tanay. May lang pamati sa kay Cathy Ver. Belated happy birthday kay Mami Elsa Bonilla sa La Carlota City. No? Sugar Spices Albahan ni Be. May gid nga monitor Kakuang ginibla. Purya buyag. No? Purya buyag. Sige Sugar Spices Albahan ni Be. May lang pamati Shoutout lang sa taga Aqua Drips Water Station kag sa tanan nga naga-monitor sa Action Radio. Salamat gid Sugar Spices Alba Honeybee. Kay Bernadette Lacson, salamat gid Madam Bernadette Lacson. O si Erson Lapinigonyo, ayos, dagang salamat, no? Kay Cathy Ver, ara naman Evelyn Sinaon, may lang pamati. Kag-greet lang si happy birthday kay Koya Lowe Primavera. Kag Maria Dindeta Sinoron, birthday today, no? Halin sa kay Evelyn Sinaon. Lunila Tarusan sa Corner Gatoslao, San Sebastian. Malang pamati. Kay Dina Roquero Hibanya, salamat gid Dina. Wow. Okay. Thank you gid Dina. Dina Roquero Habanya, no? Kag mayong udto lang kuno belated happy birthday kay Kagawad Danny Molyona sa Barangay Gatoslao, Candoni, kag Roquero, kag Bating family. Ayos, salin sa kay Dina Roquero Hibanya or Habanya. Salamat gid. Kay Ros Flaque, may lang pamati. Dara sa Isabela, mayong udto lang kay Mel, kag Georgia Gargasiran. Christine Minyes Villalobos, Novi Magapan. Salamat gid dara sa Pandanon DSB. Ayos. Giandre Sisyo, Colonel Salvador Sparagosa. Salamat gid. Okay, Maria Lia Marabailes Banaglorioso. Salamat gid. Hari Kinyo sa Hamilano, dara sa Sumag, no? Melvin Finyafil, salamat gid. Madam Verinia San Antonio Penda, si Donald Cabasag kag wife niya si Leia Cabasag, Diding Alojamento, Paul Spat, Roslyn Bartolome dara sa Barangay Canroma, Pontevedra, no? Roslyn Bartolome. Ayos, sige karon naman ang iba na mahinang kalaban Daligid lang mga kaakson, standby. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic ito o nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tulong nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pasiwag nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, Ang aksyon balita, banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon balita, banat, bulig. Pabalik na diri sa ato sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time launa 9 ng aton oras kada siglang ba. Tricycle driver nga ginlutang sa Barangay 13 sa tung Sabado sang gabi, posible may kaengkwentro ini siya or ka kontra isa sa mga gulo ginalantaw sang kapulisan sang Police Station 1. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ato na nahibaloon we have aksyon na Eric Magbanwa sining balita. Sa detalye sining balita aksyon Eric. Ara na aksyon Rex, no? Ara na Wala tayo na pabot. Okay. Okay kita. Ate, thank you. Thank you. Thank you. Bisa wala ginapabot Pero nag-abot. Nag-abot. Naman na ang Aksyon Rex, no? Thank you. So, sigon tayo na, no? Sigon na. Una sa tamang balita. Ay, perte. Sigon kita. Sigon tayo ba sigon may ara, no? Aba. Ang isa daw ga pangamuyo na? Oo, tulog-tulog iba nung kasi di ka pumatay. Ito mga sinulubon sa karong magpuli ka wala bit-bit, no? Laban eh. Ang iya bit-bit amo mangyapon, no? Ang iyang it. Ayo di porma. Ang iyang it among ginabit-bit ya. Diyos ko, no? Saralamaha kami, no? Kung ginang masadya, no? Gani? Manong pauli ka nga wala ka bit-bit. Ate, laban. Medyo huy-huy ang abahaga mo. Actually, bago lagi siya nakamuno sa akon eh. Ha? Bago lagi siya nakamuno sa akon. Nga? Tihara, likot-likot na naman ito, no? Parang may pintahon ka, no? Ano pa ni? Kung naban ka sa tudas sa pinta mo. Mugin na. Mugin ang live action race, no? Ano yung tricycle driver eh? Sa subong yati ang investigasyon sa station number 1 ni Police Major Ramel Saruna, nagapadayon sining tricycle driver balang ang ginlutang sa Sabado sang gabi mga alas 9:50 sa may corner sa San Juan Osoriaga, Barangay 13 sa diin natabo ang insidente action Rex. Sining paglutang nga nagresulta sa kamatayon ni Gistoni Sabare. Sunod-sunod ang mga obligasyon ni Major Saruna, no? Oo, ito din siya kapangilamos, no? Sa panghilamos. Ang barangay 35 to ay pamasolve. Nagbalos naman ang barangay, nang sa San Juan, Blada? Barangay 13. 35, nang sabat sa 13, no? Sir pa bunyag, anay liwat, no?
hindi kuanan daw aral sa imo tanan eryada. Para ko kay Major Ramel Saruna, Ano? halaran niya itlog sa Carmelite. Gani man. Para nga daw magkakas-kakas mo na lang mga sabid-sabid bla na. Oo, dapat Sa area yan, no? do aral gid tanan siya. Dali kita biyan ka control ka pulis na rex mo. Importante ka trabaho sa pulis Ang mga insidente katulad sining ulihing shooting incident ka nagluntad na kay Major Ramel Saruna, nagresulta sining kamatayon ni Gistone sa Bari nga taga Purok 13, ako taga Purok Boulevard Barangay 13. Naisa karon sa mga anggulo nga ginausoy ni Major Saruna mo ang personal grudge bangod nga isa sa mga pamilya ni Sarapatay nga si Giston sa Bari nakamenson nga may pamahog posible kay mantig ginapandaman ini sa isa sa mga pamilya itig paryente sining napatay nga maghalog ini si Giston sa Bari. So diri karon ang konsentrasyon nga ginahimo sa pulis ato sa investigasyon nila kay luyak nila ma-locate ining paryente ni Gistone sa Bari nga nag-mention sa iya nga nagapaandam o nagapahalong sa iya. So sila ni medyo sa na base pamanang Action Rex mahibalo. May ideya bla to. May ideya bla kung sino atong mga tao kung may tao kay mga naakig sa sining napatay nga nagapamahog sa kabuhi. So mo pa ning gusto ni Saruna nga ma-establish kung sino atong mga tao nga sadto naga pangita sa kaysa Bari kung kinapangita iman siya kag naka-mention ang parente nga maghalong ining napatay Action Rex. Kaya at sa tuwa sa bato sa gabi nagapulupong kog espesikol ni biktima siguro bago pa rin magkatapos biyahe sangin na lutang ini siya sang isa ka persona gamit ang kalibre 45 sa ulo nga nagresulta gid sa iya sining kamatayon. Yari si Major Ramel Saruna sa pinakaulihi nga ila sinigin himo nga investigasyon. Bali sa subong din una ginamon nga motibo ang personal nga raj kay pati bala may nakaaway ni sa before ang shooting incident din ang sa iban niya nga activities din big up na namo kung ano ang iya mga ubra gawas ang pagka-tricycle rider para makakuha kami lead kung sino ang suspitsado nga nagtiro patay sa iya. Prior sa pagtiro siya, sir, may kontra ni siya? I mean, may away ni siya, sir, raw? May nabatian kami nga istorya nga sa pagtiro pala sa iya nga daw may parinti siya naghambal nga di ba gihambalan pa nga maghalong ka. Amo pa nag-check pa ni namong kung sino nga parinti niya to nagkadto nga naghambal nga amo na ginhambalan daw niya ang biktima nga maghalong. Why na siya, sir, sa mga record sa inyo sa Police Station 1? Sa Station 1, why pa kami nakitaan nga record sa iya. So, dire ka mo, sir, nga anggol nagatutok subong? Yes, dire sa personal sa other activities niya kung ano ang iya ginobra kuha sa pagka-tricycle rider niya. We heard, sir, ito miyembro ni sa task force Kasanag? Yes, actually, Rick, amo naman ang nabatian man namon nga miyembro sa task force Kasanag. Action Rex, Police Major Ramel Saruna, ang hepe sang Police Station number 1. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Rex, pagpalag-report una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinakson na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, mga kaaksyon. Si Aksono Rodrigo Tib sa syudad Sangkadi sa Iluhan Tanay on standby ini siya 200,000 pesos. Ang kinanglanon nga piyansa sang 31 anyos nga lalaki nga ginaresto sa kasong paglapas ang RA 7016 sa syudad sang Escalante. Yari ang countdown sa report ni Aksono Roger Gotib sa syudad Sangkadi. Action Roger. Action Rex, 200,000 kapesos ang kinanglanon nga piyansa sa isa ka 31 anyos nga sa diin gin-aristo kung din siya naglapas sang Republic Act 716 o kung din child abuse. Kahapon sa siyudad ng Escalante gipatigan ang operation o pag-serve sang warrant o arrest sa Purok Bagong Buhay sa Barangay Balitawak sa among siyudad. At sa diin mga launa ang takna sang hapon kahapon gindakop ini si Roland Alisan Ibantige alias Dudong, soltero kag residente ini sang sitio Cubay sa Barangay Malasibog sa amuman nga syudad. Pero sa report, in-serve na Police Staff Sergeant Jess Arnado ang warrant PNCO sang Escalante City PNP ang ini nga warrant of arrest
kagin issue sa RTC Branch 55 sa Himamaylan City, kagin lagdaan ni Honorable Judge Walter Sorilla, presiding judge ng among nga korte, ang report nga iya sini nga violation, special protection of children against child abuse and exploitation. Ini ang napaidalam sa Section 5 sa paragraph B sang among Akta Republika. So, sa report nagakinanglanon siya sa nga piyansa nga na-mentionar naton 200,000 ka pesos sa pagsakaron. Wala pa man siya makapos ang bill, gani nagapadayon siya ngayara sa kustodiya sa nga Escalante City PNP sa ila sila nga custodial facility. Report gikan sa norte nga bayan sa probinsya sa Negros Occidental. Para sa aksyon balita Banat Bulig, ini sa aksyon Roger Gutib nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Direksyon na Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Live extension na vitamin D3 anay, no? Una sa tamang serbisyo. Tapos ang balita ni Akson na Roger Gotib sa Iluanta, si Akson Nelson Patinio sa area sang Calatrava, isa ka persona may kaso nga paghimuloso na dakpan sang kapulisan sa Banwa sang Calatrava. Sa detalye sining balita Akson Nelson. Yes, Action Rex, isa ka persona ang may kaso nga paghimulos ang gindakop sa mga kapulisan sa Banwa sang Calatrava sa pagpamuno ni Police Staff Sergeant Ralph Francis Pontera sa base sa warrant of arrest nga ginpirmahan ni Judge Ami Alabado Avellano sa Regional Trial Court Branch 58 sa siyudad sang San Carlos. Ang warrant of arrest, Action Rex, ang napitsahan sa atong Disyembre 10, 2020. Ang akusado ang ginkilala sa kay Jules Triborcio, 26 anyos, soltero kag residente sang Sitio EBS, Barangay Calambisaban sa nasambit nga Banwa. Wala naman sang piyansa, Action Rex, nga ginrekomendar ang korte para sa iyasini temporaryo nga kahilwayan. Sa karon detinado sa custodial facility sang Calatrava Police ang nasambit nga akusado. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon nyo Nelson Patinio na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Akson Nelson Patinio. Matapos ang balita ni Akson Nelson Patinio sa Iluanta, ang balita ni Akson VJ Apasible gikan naman sa Banwa sang Hinigaran. Isa ka lalaki ho nga nag-iskandalo nakuhaan sa ginasuspitsuan siya bu ay pertino sa Banwa sang Hinigaran ini mga kaakson. Yari ang countdown sa report ni Akson VJ Apasible. Akson VJ.
aksyon, arestado ang isa ka lalaki matapos ini ang nagmaoy kag nakuhaan sa ginapatihan illegal nga droga kahapon takna alas 12:45 sang kaagahon, Hunyo 12, 2022 sa may bahin sang Barangay 3, Banwa sang Hinigaran. Ginkilala ang suspect sa kay Arnaldo Guzon alias Jinggol, 47 anyos, soltero, isa ka OFW, kag residente sang Zamora Street sa nasambit nga barangay. Suno sa Hinigaran PNP, nakabaton sila sa report gikan sa isa ka concerned citizen kag nagapahayag ini nga may isa ka lalaki nga nagamaoy kag nagatugas ang kinagamo kag pagpanik sa mga residente sa lugar. Rason nga nagresponde gilayon ang kapulisan sa pamuno ni Police Captain Ryan Villasario, hepe sa Hinigaran PNP, nga nagresulta sa pagkadakop kay Guzon. Nagkuha sa posisyon kag kontrol ni Guzon ang 7 ka mga magagmay nga mga heat-sealed transparent plastic sachet sang ginaaligar shabu kag iniya nagabugat sa masobra tunga sa gramo nga may standard drug price naman nga nagadanga sa 3,481 o kon 3,481 pesos. Sa karon nagkahunong si Guzon sa kustodiya sang kapulisan kag posible magatubang sa patong-patong nga kaso. Angot naman sa pagtugas ng alarm and scandal kag paglapas sa RA 9165 o kunin ng Comprehensive and Dangerous Drugs Act of 2002. Ini ang inyo ka-aksyon sa 5th Distrito, Aksyon VJ Epasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na VJ Apasible. Balita gikan sa Banwa sang Hinigaran, no? Area na yun, Evergreen Herbal Capsule na kita sa mga kaksyon tanga may constipation. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay sigurado. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa ito sining pangalagad, mga kaaksyon namon sa kahanginan. No? Sino ganitong boxers from Bago to? Si Arthur Villanueva. Nagdaog man sa enkwentro ito sa Pakistan sa itong Sabado. No? Bantayan lang ninyo. Diri sa ito sining pangalagad. Sige, lang na ta sa tiyempo galing pangilay na si Aksyon Welma Sugaton. Isunod na sa Diligilawang Madugay ang This Is My Life program. Sa kinanda na ko ang inyo si Kaaksyon sa kahanginan, Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon sa inyo tanan-tanan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang Aksyon Balita.